panig kung ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Ay, salamat. Natulugan na siya. Ote, nakita mo na? Nakahibalo siya. Kag nakabatsyag siya, nga daddy niya ang nagauyat sa iya. Ibutan ko na siya. Ginbayaan kong mag-amay sa salas. Perfect kit sila tulokon para sa akon. Ay, kulang na lang ang isa ka Eloy. Kagmangin kompleto na sila sang isa ka laragway nga malipayon nga pamilya. Ay, kuntani. Ari pa si Manang. Siya kuntani ang nagahimo sang ginabuhat ko subong. Kay pamatsyag ko. Doon nag-intra ako sa sitwasyon nga hindi man para sa akon. Hala? Pasado alas 8 na sang gabi, oh. Apang wala pa nagpauli si Elvis, kagang baby? Ay, hala. Bilog nga adlaw na diri sila sa unit ko. Kag nag-enjoy man ako. Nalingaw ako magtudlo kay Elvis kung paano ilisan ang bata. Kung ano magtimpla sang gatas niya. Kag kung paano padidion ini. Bisan ang pagkarga sang bata, pagkatapos ini nga padidion. Gituluan ko man siya. Kag in fairness kay Elvis, willing man siya nga magtuon. Ay, husto. Ang maayo pa, maluto na lang ako Kay para nga makapanyapon si Elvis, anti sila maghalin. Nabusog ako sa panyapo naton. Pasensya ka na ha. Amo lang atong masarangan ko nga lutoon. Abi mo? Nag-star ako sa Manila sa sulod sang 12 anyos. Isahanon lang ako didto. Wala ko sang kaupod para nga magluto sang pagkaon ko. Yani wala ko nagakaon sang kanon. Kagbisan diri.
Talagsa lang ako nagakaon sang kanon. Anong siling mo? 12 anyos? Pero wala ka malipat sang aton dialek? Ginatingwaan ko nga dulaon ng tono nga na-adapt ko dito. Nagtungod na nga arin ako diri. Amo man inang ginagamit ko nga dialek. Amo gali. Ay, gabi nakatama oh. Hindi pa bala ka mo magpauli ni baby? May ubra ka pa bala buwas? May ginapaminsar ako, Sabrina. Ano bala ina? Nagapati ako nga hindi ko mapadako si baby nga isahanon. Nagaubra ko, kag hindi ko siya mabantayan. Kag amo ina, kunya nga nagkuha ka sang yaya niya? Oo. Pero wala ko sang salig sa iya. Wala ko sang salig sa kabisan sino kun anak ng paghahambalan. Ano ba lang buot mo siringon? Gusto ko nga mag-upod ka sa amon sa pagpauli, subong. Buligi ako sa pag-atipan kay baby for a while. Nagkalahog ka bala? Wala. Kag nakahibalo ako, nga tama kada ko siningang pabor ang ginapangayo ko sa ino. Gusto ko lang nga makasiguro nga hindi siya pagbayaan sang nagatipan sa iya. Sabi mo, nagalantaw ako sa balita sa TV. Ginasakit sa mga yayang mga bata. Ginapabayaan nga maghibi sang pila ka oras. Wala kita makahibalo. Basi kung amo man sinang buhaton sang yaya nga ginkuha ko. Sabrina, please. Temporaryo man lang ini. Wala pa kaduha ka tuig nga ginsalo kong negosyo ni Lolo. Madamo pa ko sa dapat nga buhaton nga adjustments. Kag madamo pa ko sa trabaho nga dapat tapuson. Nakahibalo ako nga gusto mo nga maglakat sa iba nga pungsod. Kag nakahibalo ka man nga hindi ko ikaw pagpunggan. Kag samtang wala ka pa nakadesisyon nga maglakat. Nagapangabay ako. Nga ikaw lang anay ang magtulutan ako kay baby dito sa balay. Hindi bala siling mo? Wala ka sang ginasaligan nga iban kung si baby na ang paghahambalan? So, isa na ako dira? No, nagsala ka. Para sa akon, you're the closest to a mother baby has. Wala na matuod sang iloy ang hinaplos ko. Kag naluoy ma ako magpanomdom. Nga basi hindi husto ang pag-atipan sang yaya niya sa iya. Ay, bahala na. Okay. Sugot ako. Salamat kit Sabrina. Madamo gid nga salamat. Sige. Hulata lang ako sang makadali ha. Kahimuson ko lang ang mga dala ko. Kung paminsaron ko ang kaugalingon ko, hindi ako magpasugot sa ginapangabay ni Elvis. May kaugalingon man ako nga kabuhi. Kag hindi niya dapat nga ipasa sa akon ang iya responsibilidad. Apang, hindi man makuha sa kaisipan ko nga wala na si Manang Sheila. Kag wala na sang iloy ang hinablos ko. Bisan tiya na lang ang ako nga ipatungod sa iya. Para na lang kay Manang Sheila. Jud
Butay lang ini nga sakripisyo. Kung ikumparar sa ginhimo ni Manang para sa akon sadto. Ay, ready na ang bag ko. Magwa na ako diri sa kwarto ko. Dito na lang kuno ako matinir sa balay ni Elvis. Yaya Milet, magdungan ka na lang sa pagkaon sa akon ha. Ay, day. Sa ila na lang ako ni Rita maupod kaon ah. Ay, kasubo bala magkaon nga nagaisahanon, Yaya. Kita mo naman ha. Gindala ako diri sang alaga mo. Nagpakitluoy siya nga diri kuno ako matiner. Apang diin siya. Bisan ang landong niya, hindi ko man makita. Siling niya, mag-upod ka pa uli sa amon. Buligi ako sa pag-atipan kay baby, mas temporary lang. Abusado. Ay, sige na ah. Sige na lang, day. Saluhan ko na lang ikaw sa pagkaon ah. Ay, madali lang ha. Kay makuha ako sang pinggan kag kutsara. Ay, Yaya, Nga aday. sa diin ka sadtong nag-star si Elvis sa Manila? Oh, ha? Nakibutkit siya. Kag nagpanglanglapsi. May nahambal naman pala ako nga malain. Sorry gid Yaya ha. Kwan, hindi ka bag-sorry day Sabrina. Kwan, may nadumduman lang ako nga malain nga eksperyensya sang nakaligad. Ginmaltrato ka bala ni Elvis? Wala, day Sabrina. Si Elvis, amo ang katapusan nga taho nga manakit sa akon. Ay, napahalin ako sa trabaho sa tong bata pa siya. Apang sa nakabalik na siya halin sa Manila, wala diya ako ginpabayaan. Wala siya nagduha-duha sa pagbulig sa akon. Ginhatagan niya ako sang ubra. Kag sa ikaduha nga kahigayunan, ginhatagan niya ako sang ligwa nga mag-atipan sa iya. Amo gali Yaya. San o galing birthday ni Elvis Yaya? Ha? Nakaabot gid man ako diri sa balay. Apang tungang gabi na. Kagapoy ang lawas ko kagaisipan. Madiretso na ako sa kwarto ko ha. Hindi na ako mag-shower.
Mailis na ako sang pampatulog ko nga bayo. Kag magtulog. Kaya na pa ako nga nagahigda diri sa kama. Apang wala pa ako natulugan. Umayo pa. Magwa ako diri sa kwarto ko. Katuan kong kwarto nga ginaokupar ni Sabrina. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday, Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitive